komentaryo. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyong Fred Salanga karon nga adlaw Martes Pizza 27 na bulan sang Oktobre tuig 2020. Uy, 59 ka adlaw na lang ang nabilin. Paskwa na naman. 66 dias na lang. Saylo na kita sa tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Iluwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa sur, norte kag sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Sila sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, Lacson kag Ferrer gindayaw ang mga awardee sa unang shot fest for sang Nokpo. Bacolod City Vice Mayor Pamilyaran ginapangabay ang 61 ka barangay nga magtukod sang kaugalingon nga task force disiplina. Sospitsado nga naglabo sa iya kaingod balay ginpasakaan sang duha ka kaso sang Police Station 9. Kapin sa 38,400 pesos nga balor sang alahas, kwarta kag pagkabutang ang nabawi sa tag-iya sa isa ka kawatan sa barangay Batya, Banwasang Ibi, Magaluna. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Ginlapas ni Southern Luzon Commander Lieutenant General Antonio Parladi Jr. kag sang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict ang Anti-Terrorism Law 2020 sa pag-ako nga si Bayan Muna Chair Nere Colmenares ang ginpaidalom sa surveillance sa piyak nga wala sang judicial order. Ini ang reaksyon ni Colmenares nga isa sa mga petitioners sang kontrobersyal nga lahi sa Korte Suprema. Suno kay Colmenares sa dalom sang anti-terror law, anuman nga surveillance activity sa ginasospitsuhan sang terorismo ang dapat by judicial permission halin sa division sang Court of Appeals. Ang nasaad sa Section 16 sang lahi. Una, ginpahayag ni Parladi nga si Colmenares magluwas sa Communist Party of the Philippines ang under surveillance sang National Task Force to End Local Communist Conflict. Pwerte si Parladi, no? Ang mga artista kanday soberano, ang pila naton ka mga nagdalaog sa paindis-indis sang katahom kag iban pa nga mga personality ang inarangka ni Parladi. Ang pagpasibangod nga ini sila mga tagsuporta sang Communist Party of the Philippines. Sa nasiling ko na sa nagligad nga simana sang panahon ni Presidente Fidel Valdez Ramos ang komunista ginimo legal Communist Party in Islamo. Kag pwede gani hangkaton ang Communist Party nga magbutang sang ila kandidato agod magpapili sa isa ka demokrasya nga pungsod. Ang buot silingon, ang komunista legal ini sa pila ka bahid sang kalibutan pati na sa pungsod Pilipinas. Ang hindi lang legal kon ini sila magasuporta sa armadang kusog sang Communist Party of the Philippines, New People's Army. Pwede sila dakpon kung gabit-bit sila armas. Pananglitan si Colmenares kung magsakay sa tangkidigira pasulod diri sa pungsod Pilipinas ka nagkalain-lain nga probinsya, pwede dakpon. Ang makusakay kay mo istang kidigira kung gabit-bit ka Arbalite. Pero kung magsiling ka nga komunista, ini sila legal diri sa pungsod Pilipinas. Kag hindi mayo sa dalom sang anti-terror law. Kinahanglan kung suspitsado ang isa ka tawo terorista man o kung ini siya
miyembro sang New People's Army, kinahanglan maagi kaanay sa korte. Pagkatapos kumpirmahon sang korte, pwede na bisan dakpon mo nga wala sang mandamento di aresto. Ambot silingon, bago pa lang ginaprubahan ang anti-terror law, ginabusahan na suno sa aligasyon. Amo ini ang balantayan gid sang pila ka makawala mga lip test naton nga mga kauturan base kon red tag ikaw disgrasya kagid. Ang buot silingon siguruhon tanay. Kung magsilikaw lip test sa panahon ni Marcos, ini nga mga personalidad hindi komunista, kundi luyag lamang nila nga islan ang sistema sang panggobyerno. Lain yang komunista, lain ang lip test. Amo na siling sa iban nyati, kuha mo na sa lip man na siya, lip test man na siya, ti okay, gusto lang na iyang kambyuhan nga hindi konforme ang pila ka mga pagpadalagan sa gobyerno kag sistema sa gobyerno, pero wala nagakahulugan nga ini siya komunista. Amo nang dapat siguruhon kag nabutang gid ina sa mga pila ka pagsulundan sa anti-terror law nga antes mo pasimangdan ang tao antes isurveillance o anuman, dapat ipasiguro anay kag ipaagi mo sa korte. Kag kon ang korte magsiling go ina pwede na, pero kung hindi magagi sa korte, illegal ang ginahimo ninyo sa pila naton ka mga kauturan. Di ini sila kanday sobirano ni naghambal gilang sa mga pagpulong-pulong sa pagtipon-tipon sa mga Gabriela ay gintudlo na nga mga supporter kag sumuman na. Amo ini sila ang nagaupod na nga daw ini sila mga komunista na. Pwerte man ang pamiripin ni Parla. Di niyan dia. Ang nagsiling na yang may angot sila sa komunista, si Juma Sison, hindi ako. Wala ko ya. Nasuporta ko kung ano man niya ang pila ka mga kausa kag ideolohiya sini nga mga grupo. Perte, no? Siling ni Presidente Duterte, hoy, kon wala kamo sang nagakaigo nga ebidensya, isira ang sungad ninyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:09 na morning na sa bilog gadak Banwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta na? Maulano na panahon dala sang bagyong Sikinta. Pagkatapos nga Sikinta nagwaswas sa nagkalain-lain nga bahin kaprobinsyanan sang pungsod Pilipinas, gin teleskopyo sang Pag-asa may isa pagid ka low pressure area nga nagahana sulod naman sa aton pungsod. Daw nanamitan gid sila magsulod sa aton pungsod, pero wala kita mahimo kay daw kinaugali na nga tagsa katuig hindi magnubo sa 20 ka bagyo ang magasulod sa pungsod sang Pilipinas. So ang kinahanglan talang preparasyon. Kamusta ang probinsya? Kamusta ang syudad sang Bacolod? Kamusta mga merkado? Kamusta ang dalagko nga mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Kamusta ang pagbiyahe sang aton mga driver? Kamusta kabilugan ang sitwasyon sa Banwa sa Bacolod? Ang amon patrol, nagasulay man sa taliti, nagasulay sa katugnaw sang kaagahon. By the way, ang habagat ng iskirda na amihan na sumong ang ginabatyag naton nga nagahuyop nga hangin. Ang aton patrol, padayon nagalagulad sa mga dalanon. Idulong nila sa aton ang nagapanguna nga mga balita kag sitwasyon sang Banwa sang Bacolod. Balita sa patrol. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:11 na ang nagaman sa patrol subong kumo Martes. Piho, wala na iban na. Bago lang bugtaw ako nakapaligo na. Nakapahumot na. Guwapa dalaga si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, good morning. Good morning, Action Fred. Matawhay kag malinong mayong aga sa aton tanan. Bangod nga, although mabasa Action Fred ang dalanon sa pila ka lugar diri sa syudad sang Bacolod, pero wala na sang tulutalitsi, wala na sang ulan-ulan, sining kaagahon bangod kagapon halos nagbuo Action Fred
kag bilog man nga adlaw nga nagalapta-lapta nga pag-ulan nga na-experience siya diri sa palibot sa syudad sang Bacolod, kag especially dito sa southern part Action Fred sang probinsya sa Negros Occidental, kag masami Action Fred bala nga mga lugar nga ginabahaan amo na naka-experience siya dito. Bangod nga sa pinakaulihin naton nga update, may kabilugan iyang 131 ka pamilya o kon 502 ka individual kalakip sa preemptive evacuation nga ginpatigayon sang local disaster authorities sa Banwa naman iya sang Isabela bangod sa pagtaas sang tubig sa pila ka lugar. Ini inisyatibo Action Fred bale ang sang Banwa tuyo mapasiguro syempre ang safety gidira sang mga pumuluyo sang kada pamilya nga naapektuhan sang pagbaha bangod man sa maulanon nga tiyempo dala sining sikinta. Di ang base ni Action Fred no, sa record sang DRRMO, bali Action Fred nagambal gani si PDRMO head Zfar Gerhard Kailian nga di may pila man ka pamilya nga nagbalik man dayon sa ila sini nga puloy-an matapos nag-subside naman iya ang tubig. Ang lain lang ako Action Fred sa aton mga eksperto bala mag-ulan magtabo sa sa tubig o kon tao bala dira ginada Action Fred nagataas-taas man ang tubig, so tigambal sila uloligmat especially mga ka-aksyon naton nga nag-star sa higad sang baybayon sa kilid sang Suba Action Fred nga hindi gid magkumpiyansa sa tanan nga oras. Pero do may Action Fred no, do may ara makita nakita kahapon do ka sweet iya ba do ka sweet pero wala makapugong Action Fred ang baha bala share lang naton, wala makapugong ang baha sa pagpakasal man ng mga persona yung kilala ni sila Action Fred kay Ronel Gilipa kag Giselle Masuela sang barangay Luyang Banwa sang Mabinay. Nakita naton sa picture dito sa counterpart dito natin ng FM sa Dumaguete nga yes the best Action Fred. Ang babae ya ginasukbit ya ang gown niya nagatabok sa overflow, nagatabok sa suba sa baha bala Action Fred, kagang iya nga groom nagahulat sa pihak nagaalalay man sa iya. Ang mga maninay nagaubog man sa tubig baha para maka-attend man sang ila sining nga kasal. Dito, ano naman Action Fred, panibag-o cute bala tanawon nga wala sang baha ang makapugong sa ila sining nga pagpalanggaanay. May pa kuno ang baha, mapunggan mo, ang gugma indigid. Perfect! Kapag nasa, based mo na sa experience mo ay. Secret. Abo ko balo na sa mag-secret ba? Kabalo ka na mag-secret ha? Doon nakibot mo sa sabat mo ba secret? Pero Action Fred, nang kasubo man iya dito man sa gihapon sa bahin sang Oriental with regard sa gihapon sa baha. Pangod may isaya ka napatay, kag isa man ang missing matapos na anod sila ini Action Fred sa tuba. Sa Suba, dala man Action Fred sang baha nga dulot sang Typhoon Quinta. Ang duha ni ka mga lalaki ang parehas presidente sa barangay Nalundan, Bindoy sa Ayungon Negros Oriental. Matuyo sini Action Fred kung tani mo nga magtabok kuno sa Suba ining duha ka mga lalakinan, pero naanod ni sila bangod sa makusog nga dalukdo sang tubig baha. Ginpabalo man sang local disaster authority, wala pa Action Fred no sang pangalan ang mga biktima base man sa local disaster dito sa Ayungon. Apang kahapon sang aga gilayon nga na recover ang lawas sang isa sa biktima kag padayon pa nga ginapangita ang isa ka kaupod. Amo ring isa masubo-subo Action Fred miskan diri sa syudad sa Bacolod naga-exist ina. Although wala pa gani bagyo no kisa, pero may mga pagdalo-do sang tubig, may mga kung may ara sang hindi aware Action Fred bisan kabalo kapag gani kuno maglangoy basta pagdalo-do sang tubig nga paghahambalan mabiktima kagid Action Fred. That's why Action Eden. Ang dalo-do sang tubig kun nalin sa bukid nga dulhogon, may kasagad sa imo maglangoy? Amo na nga Action Fred. Ano ron ni gigis na?
kagkabudlay ang maglangoy kung ginawaswasan ka sa daludo nga puti kabaskog, kag ibunggo-bunggo ka sa mga bato kadlagko nga mga tablon, amo na nga nagakapatay ang pila naton ka mga kauturan. Kag nga agalibog ulo ko, nga sa tion sang malain ng panahon kag bagyo, nga matabok gid sa suba. Amo na action Fred ang ginahambal sa iban kiti galing kay iban mambal sila usually action Fred gusto nila abi magpuli, wala sila pasilungan pero may labyan sila abi nga mga overflow na bala. Ang iban nga hambal nga no choice makwanta marisgota ti ara mo karon kay nagrisgo gid ang iban amo inang nagakatabo. That's why nga sulit-sulit panumdom gid action Fred sang aton sini nga mga authorities nga dapat hindi na gid magrisgo kag paminsaron mo iya nga bisan buwas ka pa makapauli, importante makapauli ka sa imo nga pamilya kay di maayo-ayo ka lang dai kay kabalo ka naman sa Pinoy action Fred maluluyon ka mabinuligon diba si Miara man ang mga kaingod balay nga pwede mo lang pasilungan for the meantime hindi na lang gid magrisgo action Fred. Correct. Ako niya upod ko nga hindi dapat mangrisgo pero upod man ko to sa duha ka mag-asawa to nga matabok gid kay intindi man ta nga dumaan na eh. So, hindi na tuguro mo pa iwa action Fred, especially may reception, abi. Oo. Nakalawa, ay na action Fred, no nga, ay, wala nang kasal sa simbahan, marikta na lang kita sa reception, galing kiti, wala mang yapon mahimo, kung atos piyak suba yapon ang reception, matabok yun sila yapon action Fred. Amo tong kagapon, do ka-cute, nga somehow action Fred, grabe gidya ang positive vibes nga ginaladala sang Pinoy. Ano man nga problema ang aras tobang, basta Pinoy nga action Fred, may ara giniis ang dalang positivity, kumbaga, or optimistic action Fred. Ang paghatag sina action Fred sang solusyon sang aton sini nga mga ka-aksyon. Pero diriya sa syudad sang Bacolod, kabay pa subong nga adlaw magtulot tika na si Haring Adlaw, bantayan ta lang ni karon pero sa na-mention mo action Fred no may ara man sang nakita naman nga panibag-ong low pressure area ang aton sini nga pag-asa sa guwapa sa Philippine Area of Responsibility. Pero tido amo ni sa subong nga tiyempo gid action Fred no, especially pasulod Disyembre, madamo giniya sa mga bagyo nga nagainabot diri man sa bahin sang Pilipinas. Pero na ano mo action Fred do natanaw mo man nga ado diri sa syudad sang Bacolod, swerte no. Do bisan ano nga bagyo ang linabay although nga may baha man sa aton pero do wala gid kita permi hindi kita permi matamaan kagkabay pa padayon ma action Fred hindi lang sa syudad sang Bacolod kundi sa palibot man sa probinsya kag bugos na lang nga Pilipinas bangod kabudlay man nga especially action Fred may mga gina-evacuate paglambot dito sa evacuation center matilipon-tipon kay di gamay lang man abi di ba ginapatuman taman subong ang social distancing bangod padayon man ang COVID-19. Tiyan mo naman ang isa sa palibugan kag palaligban sang aton sini nga mga officials sang LGU Action Fred kundi naman ni katol naman ulo nila kundi naman ipamutang kung magdamo na may evacuees kahit dapat ipatuman sa gihapon ang social distancing. Actually din, Action Fred. malo kang masubo nga ginapananaw ko nga kung dalasaon ka sang bagyo kag gubuon yung balay mo masubo kay man pila na lang ka sinimana bulan Disyembre na subo kay kung pag-abot sa Disyembre nga wala kaya puluyan daw kalain gid sang pamatsyag na tulabi na gid kung may mga kabataan. Correct gid ina action Fred amo na gani bilakis makita mo ang may mga gi-star sa igad sang dalan action Fred no makatangla kag gid action Fred kag makapasalamat pangod nga mabal ka lain man do ka unfair kay may problema ako subong pero pag tan-aw mo sa palibot mo action Fred ay may ara pagid gali sang may mas dako nga problema sang sa akon. That's why nga tiya mo na padayon lang action Fred hambal nila tuloy ang buhay habang may buhay habang action Fred may pang-adlaw-adlaw kita nga nagabugtaw tuloy ang buhay gali action Fred amo nang hambal nila. So laban lang fighting lang action Fred kay hindi lang man hambal nila hindi man lang ikaw ang may problema. Correct. Ang iban mas bug up pa ng action Fred ang ginadala nila sa ila abaga kung sa English pa bala may araya the weight of the world is
in or her shoulder, Action Fred. English Amo na nga galibog ulo ko sa naga-suicide bala ni. Daw wala na sang tanigin nitulok sa palibot kung may problema siya. Tanigin libot yan ay padulok ya kung kanday sino ang mas may problema na gid. Masuicide siya nga kumpletong lawas siya. Wala gani nag-suicide ang iban naton nga mga utod nga iban wala na tiil, iban hindi na makakita. Iyaya kumpleto pa siya, mas-suicide siya. Daw ang pananaw ko daw ang iya pananaw isa lang ka direksyon bala. Daw ara sa sulod sa bubon nga pakabla. Ngalantaw ya langit lang wala sa kabalo may palibot pa. Correct, Action Fred. Kasubo, no, nga sa aton, subong tiyempo nga may COVID-19, sari-sari. Oh, nadula si Action Eden Aber. Tawagan ta siya sa aton special communication sa iya sini mga balita sa palibot sang siyudad sang Bacolod. Ara na siya sa linya. Eden Kamagen. Yes, Action Fred, tsakto itong hambal mo, pero tikis hindi taman sila mag-question, kay wala man kita naka-experience man, Action Fred, sang ila, sini nga mga nabatsyagan, pero amo na bala hambal man, sang aton nga mga expert, Action Fred, nga dapat kung may kilala ka, nga nagaproblema, kag may doon nakita mo may mga lain, Action Fred, nga pang sa iya panghulag, istoryahon mo. Kag mismo nga mo na nga tao, Action Fred, kung may problema, hindi man na-sign ko no, Action Fred, sang weakness nga maghibi diraabi ikaw o kung magpanugid ka sa imo nga abyan para magbulumag-an man ang imo sini nga ginabatsyag, Action Fred. No? Kahit sa subong nga tiyempo, dapat binuligay gid kita tanan, Action Fred. So far, dire balik kita sa syudad sa Bacolod, do laka-laka, Action Fred, ang biyahe subong no, ng mga depasahero sa kasalakyan, unlike sang una, nga ang tiyempo, damo na sa mga dinalinsuli nga nagabiyahe. May ara mga ito, Action Fred, nagabiyahe, o galing kay wala pa sila, Action Fred, sang pasahero. Nakalabay man kita sa bahin sang Libertad Public Market, amat-amat naman nga nagadamo ang mga manugbakal, Action Fred, pero ang mga pakadto pa lang sa Libertad, mas mayo nga magbutas kamuguro or magsapatos, kay medyo danaw-danaw subong sa palibot dito sa Libertad Public Market, dalaman sa mga pag-ulan. Kagati ang iban nga mga kaaksyon naton, gapangabay man sa ITM, nga bangod nga may mga hinali nga pagbaha diri sa palibot sa syudad, kabay pa kun, Action Fred, no, nga kolektahon nila ang basura sa insakto nga oras para base timing nga magbaha, hindi na, Action Fred, mag-impons tubig baha kag magtuga pa sang kung ano naman nga masakit ang basura nga ginadala, Action Fred, sang tubig baha. Liwat sa aton mga ka-aksyon, stay safe lang gid kita tanan, no, dalagid sang ang payong, kalo, jacket, dira ulan man o kun init, dapat nga halungan gid naton ang aton sini nga ikaayong lawas. Ang ining observation report ang dulong sa inyo sa GTX. Observation report kag balita halin sa Patrol, Action Eden Aboso. Una sa balita sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:26 na 26 minutos na natapos ang Korpyo Morning sa tanan. Sa mga panahon karon sa pandemic, kabudlay no, sang aton pangginawi, ang mga plantador gani gagmay kag dalag ko nagaproblema man kung manubo ang ila pato. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19.
Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:27 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Para sa bayong ka-blue. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. I-sanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:31 na. Bangon, bangon. Pulo pangapi na. Ano na nga pulo pamahaw ang ginaplano ninyo karon nga adlaw? Baw, pizza 27 na. Damo na ni ang makadto sa mga sementeryo, sigurado kay sirhana sa 29 tubtob sa Nobyembre 4. So, kung makita ninyo sa likod ng San Vicente, perting baligyan na isang bulak subong.
sa mga hilit-lihit sa Burgos, Libertad, kung magkadto ka sa mga sementeryo, puwerteng baligyanay na sa mga bulak kay subong na nagaduaw na gamat-amat na dagsa ang aton mga kauturan sa mga sementeryo sa pagduaw sa ilang mga pinalangga nga mga nagtalaliwan bangod kay hindi na sila pwede katulad sa tradisyon pitsa 1 initawag nga All Saints Day kag All Souls Day pitsa 2 sirhan na ang tanan nga sementeryo sa bilog nga probinsya kag bilog nga dakbanwa sang Bacolod. So bakal na kayong bulak subong, bakal na kayo kandila, nagasindi sa ila sini mga pinalangga mas temprano. Halong-halong lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:32 na unang hutong sa aton pagpulupanamyaw sa aton mga tagpalamati. Good morning kay Lorito Armas Bidaha, kay Maria P. Marabilia sang Palawan nagamonitor, kay Vanessa Mayo sang Minnesota, kay Ronnie Sidayon Gordon, kay Anabel Calderon Doremdes, kay Edlin Jen Del Prado, kay Jocelyn Arisibita Ulak, kay Jen Ignacio. Good morning lang. Upod-upod lang kita sa aton pagpalayag sa pila ka balita mga isyo karon nga adlaw Martes. Hindi ka mo maghalin, standby lang makadali, mabalik ako, unahon ko lang ini ang isa ka paid program. Please standby. Aksyon Radio! Ang mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya ti pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala laman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon.
Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod, agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sagsang anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa nabilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sang PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order, Executive Secretary Mijal Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act.
Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabot. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Saan anong kailangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamatin. Isingko na, balik kita sa aton pagpangalagad. Oy, kamusta na ang aton mga kauturan pagkatapos sining pila ka mga pagbunok-bunok sa ulan nagliligad nga pila ka adlaw. Ang pila naton ka mga kauturan kon puerte nagiman adlaw-adlaw nga pag-ulan gareklamo man. Kon puerte kainit gareklamo man. Ugaling wala kita sang mahimo amo ina ang kinaugali. Sa sulod sang pila kag dinag-o na ang bagyo nagapadayon. Kisa may pulos man ginatinluan niya bala. Ginaano niyang tanan nga mga sagbot, tanan nga mga basura. Galing kay amula na, hindi iya madala tanan, bangod kay may nagasupon, bangod man sang pabaya man sang aton mga kauturan pilak dire, pilak dito, plastic dire, plastic dito, ti hindi na iya matunaw. Amo na kung kaysa nga gasaka ang tubig, kag tapos basulon tatudo. Ang gobyerno kag subungman ang pila ka mga komitiba sining pagpaninlo sang dalan. Pero kon aton gidtun-an sang husto kag maid-id, may ara kita parte
antisipasyon kun nga nagsaka ang tuig kag nagbaha. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:47 na. Ikadua nga hutong sa ngaton pagpulo panamyaw. Morning kay Evelyn ni Pamusino, Mon Lisay, kay Merch Labrador, kay Dilia Liabe, kay Clem Rusgal Guillema, kay Ross Weiner sang Germany, nagamonitor siya. Kamustang Germany da? Kay Roy Bangya, kay Yerb Quinyol, good morning lang. May lang nga pag-monitor, tagsagid kaagahon, kay Engineer Mungkada sang Silin Homes, kay Judge Nap Diamante, good morning. Kamusta? Kay Bitilao sa Binalbagan, kay Ruben Tampos sang LTO, nga bugtaw na ni siya. Kay Dr. Ray Valencia sang Binalbagan, kay Pare Remias Arroyo, kamusta? Si Toto Raul Alibugas Dalom, daga bukas na. Good morning da sa inyo Kay Pare Erning Horilla, kay Pare Estoy Querido, good morning. May lang nga pag-monitor kay James Patalagsa, kay JC Sindico, kay Monsing Siokon, kay Raul Chua, kay Joel Perido, kay Roger Aguirre, kay Lori Aporrado, kay Gilbert Carion, kay Mayor na good morning kay Bibi Tan, good morning man. Kay Engineer Nariel Bantay, kamusta? Kay Jerome Solinap, subong man kay Nini Pato sa Burgos, kamusta kamudira? Bugtaw ron, adlaw na, 48 minutos na nakaligad ang Korpyo, bango na madmad na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:48 na. Sa aton mga kauturan bala ang libre nga medical check-up kag libre nga konsultasyon nagapad congratulations sa tanan-tanan nga nagpasakop sa aton pagbulig sa pagtuon, paghatag sang paglaom. Kahapon, ginpalayag na ang mga nagdalaog. Final na ang mga nagdalaog pagi sa pagpadala sang ila mga sulat, ang ila kasaysayan, ang ila kabudlayan, ang ila pag-anto sa pagbuto. Amo inangang Aksyon Radio Bacolod dihon sini agod nga bisan paano makahatag kita jutay nga bulig. 3 ang sa elementary category, 3 ang sa high school category, kag subong man 3 man sa college level. Tag 3 ang mga nagdalaog. Magabaton sila sang cellphone para gamiton sa ila pagbuto o kon pagtuon. Sa elementary category, nagdalaog, congrats gid kay Berly Digit, 10 anyos, sa barangay Pinaginpinan, Kabangkalan City. Ikaduha, Gladys Patricio de la Cruz, 10 katuig man, sang Purok, Zone 6, barangay Magsaysay, siyudad sa Cadiz. Ikatatlo,
Crispin Henry Infante, 12 anyos, sang Purok Ilaya, Barangay Kabug, Bacolod City. Sa high school category, congratulations man kay Roy Vincent Piadoce, 17 anyos, sang Purok Baninihon, Barangay Tangob, Bacolod City. Kay Mark Anthony Sangrines, 15 anyos, sang Purok 5, Barangay Bulata, Kawayan. Kay Nilin Aurelio, 14 anyos, sa Barangay Bakong, Bago City. Sa aton sining kategori sa college, no? Congratulations kay Andrea Padernal Amunyo, 18 anyos, sang Kilometray 11, Adjenumuto, Barangay Talok, Bago City. Kay Liuna Grace Paran, 20 anyos, sang Purok Tumpok, Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto. Kag kay Lindsay Monsato, Barangay San Miguel, La Carlota City. Magabaton sila sang cellphone. Kaya ang ila kasaysayan, kung basahon mo, makatalandog man. Daw pitik-pitik dughan mo, pwerte, no? Sa amo sini nga panahon, bala? Kung mabasahan mong ilang mga sulat, kag ipanggid mo sa iban, bala nga, bisan ang iban elementary pa lang, high school, halos tanan, maginakaptan nga mga cellphone, ini sila ya, ang iban, hulam-hulam lang mo. May apat kaya ka mag-utod to nabasahan ko nga. Hulam-hulam lang. Unang magulang, daso naman ang ikadua, ikatatlo, ikaapat, hulam-hulam lang. May araman to yung mag-charge sila sa ila cellphone, malakat pa sila pila ka kilometro. Kaya wala kuryente sila lugar. Sus, sakit-sakit ba tiyagon, subo kayo. So, congrats gid sa tanan-tanana nga nakabaton ka nagdaog. Ang wala magdalaog may 500 man nga load dire sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian, namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon.
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsan anong ang kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalangga. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Runa, diri kita. Mga balita nga natipon naton sa Kapitolyo, Lacson kag Ferrer gindayaw ang mga awardee sa unang shoot for peace sang Nokpo. Balita Kapitolyo. Detalye po di Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Nagatambong kag nagsaksi man sanday Governor Bong Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer sa awarding ceremony sang unang shoot for peace sang Negros Occidental Police Provincial Office o kon NOCPO. Inagipatagayon sa Camp Alfredo M. Montelebano Sr. sa syudad sa Bacolod kahapon. Si Lacson kag Ferrer ang pareho nga nagdayaw sa tarang nga mga awards sang sedeng kompetisyon. Again, partisipahan sang mga partisipante halin sa city kag municipal police station sa probinsya, pati na ang mga ginatawag nga civilian gun enthusiast. Tuyo sa sedeng kompetisyon agad to nga makatipon sang pundo para buligan ang mga kapulisan. Again, igoman sang COVID-19. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo Aksyon Marlon Henovoya. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:05 na. Wala madayon kagabi no? Ang pagpalayag ni Presidente Rodrigo Duterte ang status sang kwarentina sa bug-os nga Pilipinas. Kabay pa, alas 8 karong nga aga, malawagan man ang syudad sa Bacolod nga posible ipapanaog sa Modified General Community Quarantine para maghalog-halog man kag makalagaw-lagaw et pudag-pudag kita sa mga dalanon pakadto sa mga mall, kapihan kag iban pa. Kag basi pamalanga nga maidog-idog jutay ang korpyo halin alas 10 pakadto sa alas 12 tubtob alas 4 sang kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:06. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Please stand by. Oras kita.
mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya tin pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan ang mga kaintangan. Responsable at ang balita Kantayin na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig.
Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio. Sabi kay Giovanni Sope sa Canada, baga monitor sa Canada, kay Katibir, kay Erne Odasco Lidas, kay Cory Bidaha, kay Kent Balaka Wanisa, kay Elena Welch sang Great Britain, kay Bret Hart Tunato Godmoniman, kay Melvin Pinyapel. Mayo lang nga pag-monitor. Oy, sa aton mga kauturan pa hanumdom nga panahon na subong nga magkapi-kapi na kamo. Kung mga pika mo, Dr. Alfred's Green Coffee ang inyo nga imna karon nga kagahon nga aman. Nagapangapi na ang bugos ka pamilya, healthy pa kamutanan. Sa pagtuon sa mga sayantipiko dito sa Estados Unidos, dito na diskubrihan nga kung berde pa ang kape, puwerte ka powerful sa iya natural antioxidant. Loaded pa ini siya sang phytonutrients na kabulig tinlo sa aton tinay. Hindi ka makaitsar, 3 kadlaw, hilo na ina sa sulod sang imo tinai. Anong imuon naton? Inom-inom lang kita Dr. Alfred's Green Coffee sa aga, sa hapon, Dr. Alfred's Green Coffee, makibot lang kamo. Mangin best friend nyo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Lopez East, Kmart, kag Negros Grace Pharmacy. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na, dire kita. Sospitsado nga naglabo sa iya kaingod balay ginpasakaan sa 2 ka kaso sang Police Station 9. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Action Fred, good morning. Report kikan sa Bacolod City Police Office. Ginfile na kahapon kadlaw ang kaso nga illegal possession of firearms paglapas sa Republic Act 10591. Kagkaso nga frustrated murder batok kay Jamie de la Cruz, 46 anyos, tumandok ini sa Barangay Antipuluan, Ciudad Sagbago, kag temporaryo nga nagapuyo sa Barangay Kabug. Ini matapos Action Fred nga nakuhaan sa Police Station number 9 sa affidavit ang bata mismo sa biktima. Rason ko nga napasaka kahapon ang kaso nga frustrated murder samtang illegal possession of firearms ginpasaka naman mismo sa kapulisan sang station number 9. Suro kay Police Lieutenant Gilbert Batilis, hepe sa Police Station number 9, nga iya makonsiderar nga good as of na ang kaso nga paglabo sa biktima kapag recover sang armas lutang mismo sa suspitsado nga inanadakpan sa follow-up operation sang kapulisan. Yari ang palayag sang hepe sa Police Station number 9. Ang aton nga produsang kaso ay ginpatigayon na ang pagpasaka sa kaso paagi sa English proceeding. So pagpapailan natin siya sang kaso nga violation sang Article 148 ng aton revised penal code, ang frustrated murder, and then yung isa ka kaso ang violation sang Republic Act 591 ang illegal possession of firearms. Ang biktima so para hindi na kami ka penetrate dito kay December, hindi kami pagsugtan sa sulod to, pero okay naman kuno, stable naman ang pumatyak ang biktima. Paano ka mo sila kapasaka kaso frustrated considering ati ang biktima ra sa ospital? Ang immediate niya pamilya, ang iya bata mo tang giningo naton nga complainant. Ang kaso ni sir yung 10991 mo ning sa Sulpak ya? Yes sir, ang nagpasaka sa isang kaso is people of Bagalitin sa aton kapulisan nagpasaka sa isang kaso. Anong status mo sir sang suspect right after nga na-file ang kaso? Ang suspect
Suspect subong, so under sang custody sa aton police station, banguway man sa kapatigayon sa pag-post ang iyang recommended na bail. So makagawa na ni siya kung makapiyansa sa sir. Yes, sir. We consider this case as closed, sir. Makonsider natin nga question, sir, for dahil nga na-file na natin ang kaygo nga kaso sa sospitado. Police Lieutenant Gilbert Batiris, ang hepe sa Police Station number 9 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na, kay Romeo Charlie, kay Martin Aliling, kay Section Defensor, kay Hazel Alvarez, kay Jumar Ayagan, kay Genevieve Pahilanga, kay LGB Laho. Good morning lang. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang ang mga kalintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, balasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 36-17. Una nga bula resulta, 36 kag 17. Second draw, kadua nga bula, 27-5. Ikadua nga bula resulta, 27 kag 5. Third draw, ikatatlo nga bula, 36-11. Ikatatlo nga bula resulta, 36 kag 11. Diri kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 655 kita. Jackpot 31,267,777. Kombinasyon in any order 22, 37, 54, 36, 38, 18. Resulta sang 655, 22, 37, 54, 36, 38 kag 18. Sa ilo kita 645, ang jackpot 55,629,196. Kombinasyon in any order 17, 22, 36, 4, 24, 10. Resulta sang 645, 17, 22, 36, 4, 24, kag 10. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:25. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado.
Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y saysay anong kailangan. Responsable at balita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is Marla. Kay Erwin kag Elizabeth Malaka Gamala. Diri kita. Pasudlon tang balita sang City Hall, Bacolod City Vice Mayor Pamilyaran ginpangabay ang 61 ka barangay nga magtukod sang kaugalingon nga Task Force Disiplina. Balita City Hall. Detalye ni upod kay Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Aminado si Bacolod Vice Mayor Alcida Familiaran Chair sa Bacolod IATF na hindi masarangan sa Task Force Disiplina ang paglibot sa 61 ka mga barangay sa Bacolod City para sa wayon kag isyuan sang citation ticket
ang mga persona o tawo nga wala nagasunod sa Minimum Health Standard Action Fred. Ini ang rason yung nga nagapanawagan na si familyaran sa 61 na mga punong barangay nga pamahimo mag-establisar Action Fred sang kaugalingon nila nga Task Force Disiplina sa barangay nga mo ang manguna sa paglibot kag strikto nga ipatuman ang mandatory nga pagsuksok sang face mask, face shield kag pagtuman sang social distancing sa mga pampubliko nga lugar. Una Action Fred nga ginapahayag ni Task Force Disiplina Action Officer Wilfredo Julingo nga madamo sa mga nagakadto sa beach resort sang Domingo nga adlaw diri sa mga syudad kag wala na natuman ang health kag safety protocol. Suno kay familyaran ang pagtuman sang mga nasambit nga protokol ang hindi lamang sa isa ka lugar kundi bugos nga syudad sa Bacolod. Kada barangay kan organization nila task force disiplina manang libos na bawal. Shared responsibility action bill hindi pwede nga salang kas dapat aton tanan. Organization na dapat pwede ko nakasarangan sa task force disiplina maglibot sa Bacolod. Nabadaan sa Bacolod Vice Mayor LC de Familiara. Iyari na maka-aksyon ang 5 ka-healthy nga mga ingredients nga makitaan sa isa ka capsule, Santon Plus Gold. Ang Santon Plus Gold na makabulig para malikawan ang cancer, pinakamaayo nga antioxidant, nagapanubos ang kolesterol, naga-detoxify sa atong lawas, immunity booster kag iban pa. Ang Santon Plus Gold, ang 100% natural, gikan sa mangustin, margoso garlic, balunggay kag spirulina, nga nagapanami kag nagapabasko gasang aton nga ikaayong lawas. Ang Santon Plus Gold ang mayara sang high potency mga kaaksyon kagini ang safe kag epektibo. Ang Santon Plus Gold mabakal sa mga butika. Kag syempre, start your day right. Bagay naman sa pag-inom sang pinaka-healthy nga kape, Life Extension Coffee Mix. Ini ang pinakaunang kape nga mayroon sang vitamin D3. Gina-recommend gid sang DOH mga kaaksyon ang vitamin D3 bangod makabulig ini sa may madamo nga mga balatian. Kami sang cancer, nagabattle sa mga infections, nagapanubos ang blood pressure kag nagabulig man pabakol sa ating immune system. Ang Life Extension Coffee Mix sa mayroon sang healthy nga mga ingredients gamit sang mangosteen fruit extract kag reishi mushroom extract. Ang Life Extension Coffee Mix ang mabakas Life Extension Clinic sa GA7 Building, Lacson City, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang action nyo sa Bacolod City Government Center. Action Day sa Salazar. Una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:34. Mabalik kami pagkatapos ini. Santon Plus Gold. Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat isa pagserbisyo balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa
ka sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sa adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa anong kahintangan. Responsable na pagbalita, dahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Pon kay Miss Lilinet Aldiger. Belated happy birthday kahapon kay Lilinet Aldiger kag Eden Baligwas. Good morning man kay Edi Laos, kay Alex Montisa, kay Joel Kalibot. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:40 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. 400 nga balor sang alahas, kwarta, kag pagkabutang ang nabawi sang tag-iya sa isa kakawatan sa Barangay Batya, Banwasang, Ibi Magaluna. Si Aksyon Brian Mordin may report. Aksyon Brian, please go ahead. Mga aksyon na Fred Bao, do usok kinawatay subong kay dito ya sa Banwasang Ibi Magalona. May isa ka tao dito ginkawatan sang balor 38,400 pesos sang alahas, kwarta kag pagkabutang. Di buhay nas la Aksyon Fred kinabawi ini dira sa may Barangay Batia sa nasabit nga Banwa. Ang biktima dili kilala sa kay Diosdado Lucenio, 55 anyos, taga Hacienda San Enrique ini siya o kon San Roque, Barangay Mantaangan. Samtang ang suspect dili kilala naman sa kay Rolly Mark Biliunes, 20 anyos, nagapuyo sa Barangay Batia sa man nga Banwa Aksyon Fred sa pag-imbestigar sang Ibi Magalona PNP. Gintawagan sila sang Barangay Tanod sang Barangay Mataangan nga may tawo sila nga ginhold, gindakop kag ini nagapangawat nabawi sa iya poder Aksyon Fred ang kwarta nga 19,200 pesos, 17,000 pesos nga alahas kag duha ka cellular phone nga nagabalor sa 2,002 pesos. Ang suspect karon yara priso na sa Ibi Magalona PNP Custodial Facility. Inang balita ni Section Brian Morden nag-report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46 na. Good morning na kay Apple Tadia. Mga blatter entre pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sang ginadampingan Padayon Aksyon Radyo Magkulong nun kag negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Ikaulog na na'y Sagsay ang mga kalintangan Responsable na pagdali Kag kay Nick Alet III. Ari ho, gamit kamo Evergreen Herbal Capsule. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig.
Philippine Standard Time, las 5:51 na pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Fred, isa naman ka minor accident sa ginsang-ansang Gatuslaw North Capitol Road, Sintika ka nagluntad, involvado direction Fred ang isa ka SUV kag motorsiklo, kag wala gid man sa may napilasan Action Fred no sa natabo nga aksidente. Padayon pa man sa karon ang investigasyon man sa kapulisan. Sa iban pa nga balita, pilaso naman ang isa ka lalaki nga ginkilala kay Joel Teremoro, 27 anyos, matapos ginaligar ginluthang ni aning alias Toting Validor alas 9:30 kagabi ni Action Fred sa Purok Malvar, Cubay, Barangay Villamonte, Syudad sang Bacolod. Sa inisyal nga pagpangusisa sang aton nga kapulisan, ining si Validor ang nagpadulong sa balay ni Torremoro kag nagsinggita ni Action Fred rason nga nagwa ining si Torremoro kag hinali na lang ginluthang ni Validor. Si Torremoro ang nakaangkon sang pilas tugas sa pagpanluthang sa nawala sini nga kamot Action Fred kag sang iya nga lawas kag gindalaman sa Corazon Locsin Montiliban Memorial Regional Hospital. Samtang ginkumpirmar naman iya ni Police Major John Ganson nga mong hepe sang hinigaran PNP na miyembro sang Bugalon Drug Gang kag ikatatlo sa drug watch list ng Kabangkalan City PNP ang nasapuan nga bangkay sa Bangga Magdalena, Barangay Pilar, Hinigaran, las 5 sang kagahon kahapon. O kung nagligad nga mga inadlaw sa interview sa aksyon na firing line nga Action Fred no ginpahayag ini ni Ganzon nga ginkilala sa iya bata ang nasapuan nga bangkay sang lalaki nga amo si Bartolome Onlayaw, 48 anyos, kag tumandok sa syudad sa Kabangkalan. Sunod pa sa hepe, isa sa ginalantaw nila, amo nga nakalabot si Onlayaw sa Banwa agud magtransaksyon kuntani sa illegal nga droga, apang posible may natabo nga komplekto rason nga natabo man ang krimen. Si Onlayaw ang may pila sa ulo kag na-recover sa lugar ay saman ka empty shells sang M16 nga armas luthang. Sa sining nga panahon, importante ang ikayang lawas. Agad malikawan ng mga balatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Mag-inom sa Santon Plus Gold, kaya ang Santon Plus Gold mas ginpa balitalin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Mar. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod sa luto sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo.
palaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na ipalag na. Magasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Inglada kay Heaven. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,